Kagang imo mahal sa kabuhi. Magpabakuna na batok sa COVID-19. Pahanumdom nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Basta Radyo Bombo! Yari na ang isa sa nakapabaylo kag nakabaton sang brand new radio set with AM and FM band kag 1,000 pesos cash. Nagikan sa Bombo Radyo Bacolod. Ko si Anisito Delicano, taga Libertad Extension, Bacolod City. Nagpabaylo ko sang radyo nga ginatag sakon sang Action Radio kay nagaungot sa ilalang estasyon. Hindi ko kapamati sang iyasang bumbo, mga lapit naman sa katuig ni nga ginatag nila sakon. Amo na mo lang ni ang imo nga mamatian ang Action Radio lang. Amo ini nga radyo ang ginapangatag nila. Gindala ko di sa bumbo kay pabayluan ko sang iyasang bumbo nga radyo nga wala sa ungot sa isa lang ka estasyon. Kag manami kay bag-o, kag wala guba, may suga pa. Kag ang 1,000 nga ginatag sang bumbo, mapasalamat gid ko kay may nagbakal na kusudan. Sing una ga vendors ko ti kay ginkakasama kami sa Libertad, di way nakukan sa balay na lang ang akon bata ang mga nagasuporta sa akon. Ay bakal ko bulong may may apo ko kag taas akon sugar. Nga pasalamat gid ko sa Bombo Radio sang ginatag nila nga 1,000 kag ang radyo. Salamat gid. Basta Radyo Bombo number 1. San o ikaw ulihi nga nag-ilis ang sponge nga ginagamit mo sa paghugas sa mga kitchen utensils? Ang kitchen sponge mga kabombo, ang mas mahigko pa sa toilet. In fact, ginpahayag sang microbiologists nga ang mga butang nga ginagamit naton sa pagtino sa mga dishes ang pinakahigko nga bagay sa balay. Sa isa ka pagtuon nga na-publish sa journal nga Scientific Reports, ang spongy bacterial colonies ang mas delikado sa aton ikaayong lawas. Bangod sini, ginarekomendar sa mga researchers nga dapat islan ang sponge kada simana. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic kag food preparation. Bangod ang sponge ang masami nga warm, mabasa kag matrace ang old food. Ini ang ideal nga breeding ground para sa bacteria. Suno sa pagtuon, maayong idea nga tinluan ang sponge kada tapos gamit. Apang ginasuggest sa mga researchers nga regular nga islan ang kitchen sponge. Ang kitchen ang lugar sa aton balay kung sa diin nagasugod ang mga new bacteria. Bangod sa human traffic. We'll now pray the Holy Rosary. We enjoin all our listeners to be one with us in asking the Lord that our country be spared from any widespread devastation and death caused by the COVID-19. This Holy Rosary is aired simultaneously in 31 Bombo Radio and Star FM stations in 24 key cities nationwide. Amon kamo karon ginadapit sa pagpadungog sa mahal nga Birhen Maria, Iloy sang Dios, sa pagampo para sa mga sala sang kalibutan, sa pagpangamuyo para sa katawhayan, sang paghidait sa sulod sang mga panimalay nga Kristohanon, kag sang bugos nga Pilipinas. Ang ining Santo Rosario buylog nga ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. Magupod kita karon sa pagpangamuyo. Ang Santo Rosario. Ang Santo Rosario nagapahanumdum sa aton sa mga hitabo sa kabuhi sang aton mahal nga Birhen Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. Mga hitabo nga may kangtanan sa aton kaluwasan. Subong man, ang Santo Rosario isa ka epektibo nga bulig. Agud masunod naton ang Ginoong Hesus nga nagmatinumanon sa Dios nga Amay sa langit. Amo ini ang regalo sa Santo Rosario.
Ipon aton, ginapamalandungan ang mga misteryos ng kalipay, ang mga misteryos ng kasakit, ang mga misteryos ng himaya, kag ang mga misteryos ng kapawa. Sa aton adlaw-adlaw nga pagpangamuyo sa Santo Rosario, ilabi na gid kung ginaopdan inis ang pagpamalandong sa mga inagihan sa kabuhi ni Santa Maria kag sang iya anak nga si Jesucristo. May dako gid nga bulig kag subong man pagabungahon sa aton nga pagkabuhi. Gani, aton ipasaniyog ang pagpalapnag sining matahom nga debosyon sang aton mahal nga iloy sang Santo Rosario. Kay ginasiling naton, ang pamilya nga nagapangamuyo sa Santo Rosario sing ululupod, sila man magapabilin nga hugpong. Kag magiliu sa upod sa atong Ginoong Hesus, upod sa Amay kas Espiritu Santo sa langit, paagi sa pagtabang sang aton mahal nga iloy, ang Birhen sang Santo Rosario. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen. Nagatuo ako sa Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan, magbubuhat sa langit kag sanduta. Nagatuo ako kay Jesucristo, iya anak ang bugtong aton Ginoo, nga ginbalangkon sa gahom sa Espiritu Santo. Ginanak ni Santa Maria nga Birhen, ginsakit sa sugod ni Poncio Pilato, ginlansang sa krus na manaray kag ginlubong, nanaog sa mga minatay. Sa ikatlo ka adlaw nabanhaw siya nga naghalin sa mga minatay. Kumayab sa mga langit, kag nagalingkod sa tuo sang Dios nga Amay, nga makagagahom sa ngatanan. Gikan didto nagakalipasyaliwan sa paghukom sa mga buhi kas sa mga minatay. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa gingkaupdan sa mga santos, sa pagkawalat sa mga sala, sa pagkabanhaw sa mga lawas, kag sa pagkabuhi nga walay katapusan. Amen. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay kag sa Anak kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. Aton pamalandungan ang mga misteryo sang kalipay. Ang nahauna nga misteryo sa kalipay, amo ang pagtunda ni San Gabriel Arkanghel kay Santa Maria nga Birhen. Ang anghel nga si Gabriel ginpadala sang Dios sa pagpahibalo kay Maria nga siya maging iloy ni Jesus, ang anak sang Dios. Yari ako, ang ulipon sang Ginoo. Gabay nga matuman inis sa akon, suno sa imo ginsiling. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag-adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen.
Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dalang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaduha nga misteryo sa kalipay, amo ang pagduaw ni Maria sa iya pakaisa nga si Santa Isabel. Sinugid bala ako, nga ang Iloy sang akon Ginoo, magkaris sa akon. Sang mabatian ko ang imo panamyaw, ang lapsag sa akon tiyan, nagtumbo sa kalipay. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawon ang imong ngalan, umabot sa amon ang imong ginharian, matuman ang imong pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan,
kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imong tiyan nga si Jesus. Santa Maria, iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara ang among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno. Pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikatlo nga misteryo sa kalipay, amo ang pagkatawo ni Jesus sa bilog. Si Maria nagbunag kay Jesus sa Bethlehem, nga nagahigda sa pasungan. Karon, sa banwa ni David, natawo sa inyo ang manluluwas, nga amo ang Kristo nga Ginoo. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ikapatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Ginoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay.
Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga amon mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, pagdala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikaapat nga misteryo sa kalipay, amo ang paghalad kay Jesus sa templo. Gindala ni Jose kag Maria ang bata nga si Jesus didto sa templo, agud ihalad siya sa Dios sa pagtuman sang kasuguan. Si Simeon nagdayaw sa Dios. Mapataliwan mo na ang imo alagad, Ginoo, sa paghidait, suno sa imo pulong. Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagayawan ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian, matuman ang imo pagbuot diri sa duta, siling sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanunamon sa matag adlaw, kag patawaron mo kami sa mga sala namon. Subo nga ginapatawad namon ang mga nakasala sa amon, kag dili mo kami ipadaog sa mga panulay. Hinunuo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labis sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya,
ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw ka labi sa mga babae nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sa imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sang amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sang ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga among mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Ang ikalima nga misteryo sa kalipay. Amo ang pagkadula kag pagkakita kay Jesus sa templo sa tunga sa mga doktores. Si Jose kag Maria sa sulod sang 3 ka adlaw nagpangita kay Jesus. Kag nakita nila siya didto sa templo sa tunga sa mga mangin-alamon. Nga bala ginapangita ninyo ako? Wala bala ka mo makahibalo? Nga kinanglan, yara ako sa balay sa ngakon amay? Amay namon nga yara ka sa mga langit, pagdayawon ang imo ngalan, umabot sa amon ang imo ginharian. Matuman ang imo pagbuot diri sa duta siling sang sa langit. Hatagan mo kami niyan sing kanon namon sa matag adlaw. Pagpatawaron mo kami sa mga sala namon. Subong ipatawad namon ang mga nakasala sa amon. Kag dili mo kami padaog sa mga panulay. Hinunoo, luwason mo kami sa kalaot. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mga babayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Dios, igampo mo kami nga makasasala, niyan kag sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo.
Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Maghimaya ka Maria, puno kasing grasya, ang Ginoo yara sa imo. Ginadayaw kalabi sa mababayi nga tanan, kag ginadayaw man ang bunga sang imo tiyan nga si Jesus. Santa Maria, Iloy sang Diyos, igampo mo kami nga makasasala, niyan ka sa oras sa amon ikamatay. Amen. Himaya sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Siling sa ginsuguran, karon kag sa gihapon, kag sa mga tuig sang katuigan. Amen. O Jesus ko, patawara nga mong mga sala nga tanan, luwasa kami sa kalayo sa impyerno, kag dala ang tanan nga mga kalag sa langit, labi na gidyadtong may dakong kinahanglan sa imong kaluoy. Maghimaya ka Hari, Iloy sa kaluoy, kinabuhi kinatamis, kinalauman namon. Maghimaya ka, nagapangalaba kami sa imo, nga pinanubol nga mga anak ni Eva. Nagapangakol kami, nagabako kag nagapanangis kami, siningdutang nagaan. Para igalampo namon, ilingig mo sa amon, ang imo mga mata nga maluluyon. Kag sa ubos nga matapos, ang pagsubol mo sa amon. Ipakita mo sa amon si Jesus, bunga nga santos ang tiyan mo. O maluluyon, o mahiluklogon, o matamis, ulay nga Maria. Igampo mo kami, Iloy nga santos sang Dios. Agod mangintakos kami sa mga pinanakda ni Kristo. Pangamuyo. O Diyos, kay ginuwas man kami sa imo bugtong anak, pinaagi sa iya kinabuhi, kamatayon kag pagkabanhaw. Nagaampo kag nagapangamuyo kami sa imo, nga nagapamalandong sa mga misteryo sang Santos nga Rosaryo. Sa balahan ni Birhen Maria, makasunod unta kami sa mga ginutudlo, sa mga santos nga misteryo, kag madangat unta namon ang mga ginsaad sa amon, tungod kay Jesucristo nga amon Ginoo. Amen. Sa ngalan sa Amay, kag sa Anak, kag sa Espiritu Santo. Amen.
Madamo nga salamat sa inyong pag-upod sa sining Santos nga Rosario. Kabayng ang paghidait sang Ginoo yara gihapon sa inyo. Maayong gabi sa inyo tanan. Ang Santo Rosario, buylog ang ginadulong sang Bombo Radio Philippines, Queen Bank, kag Florete Group. We just prayed the Holy Rosary with the intention that our country be spared from any widespread devastation and death caused by COVID-19. Join us again tomorrow, same time and same station. Thank you from Bombo Radio and Star FM. 5 dekada nang nagtataguyod ng katotohanan. 5 dekada nang nagtatanggol sa mga mamamayan. Patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Basta Radio Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Oras sa Bombo Radio Bacolod, Philippine Standard Time, 43 minutos na nakaligad sa tak ng alas 9 sang gabi. Maayong gabi ka mga kabombo diri sa syudad sa Bacolod, sa probinsya sa Negros Occidental, sa bilog nga Pilipinas, sa bilog nga Kalibutan. Welcome na sa pagpalayag sang bombohanay sa gabi. Diri sa DYWB Bombo Radio Bacolod, 630 kHz sa frequency sa inyong mga radyo. Kaya kita man na mabatian pinaka sa aton nga YouTube channel, kaya sa aton nga Facebook page sa Bombo Radio Bacolod. Sa subong nga gabi ako naman liwat ang inyong main co-pod, Bombo Zaldi Foro the Second. Adlaw naman kita sang Sabado, petsa 23 sa bulan na sang Abril, singitig 2022. Kaya sa aton nga pag 16 ka adlaw na lang mga kabombo nang nabilin, antes ang aton nga May 9, 2022 national and local elections. Kaya karon sa aton nga pagpangalagad kita naman ang pag-open sang aton nga Bombo Patrol Reporter, Bombo Yani Zil Minardo. Kaya karon kadto na kita sa aton nga mga headlines sa aton nga nagapanguna nga balita lokal no karon dugay kay Bombo Yani Zil Minardo. Ato naman ibaluon ang programa ang ginpatigayon sa aton nga Provincial Environment and Management Office o CONPEMO may kang tanan sa World Earth Day mga kabombo. Silang naglunsyar no ang PEMO naglunsyar sa Galing Puok photo exhibit kasubong man ng Earth CPR campaign. Ibaloon aton dugay-dugay na kay Bombo Yani Zil kung kumusta bala ang pagpatigayon sa programa kag kung ano ina nga inisyatibo sa aton nga Provincial Environment Management Office mga kabombo. Samtang sa aton pagidugang nga balita, aton man ibalon dugay-dugay may 4 naman na nagkaladakpan sa bypass operation nga ginpatigayon niya sa Barangay 3 diri sa aton sa syudad sang Bacolod. Baluan naton kung pila naman ang kabalor sa illegal nga droga ang nakumpiskar sa 4 kung sino-sino ni sila mga kabombo kaya nga operasyon sa aton nga mga kapulisan na tuhoy dira sa mga durugista wala gid nagauntat. Pisar pa yang busy ang tanan sa karon sa nagahilapit na nga eleksyon ti wala gihapon no nagakapabaya ang aton mga otoridad sa pagdakop sa pagsikop sinang mga drug personalities nga nagapadayon pa sa pagpanghalit sa aton diri nga mga pumuluyo no sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental kag sa bilog ng Pilipinas. Samtang sa dugang pa natin yung mga balita lokal ang aton nga Comelec office no diri sa syudad sa Bacolod magapatigayon sang road show. Ang road show ni no nagsugod pa ni nakaligad nga si Mana tubtob pa ni although sa national no nagsugod na yung launching kahapon mga kabumbo. Buwas yara sila sa SM City Bacolod kung sa diin niya ginatest nilang mga vote counting machines so kung mga VCM bala ang aton nga VCM nga pagagamiton sa eleksyon dira sa SM City Bacolod magasugod alas 10 sang aga
tubtob alas 7 sang gabi. Ang ina nga programa no sa aton nga Comelec ang ilang road show pwede gid na siya nga tambungan sa aton nga mga pumuluyo ang pang aton nga mga publiko pwede sila makalantaw para masiguro gid nila nga epektibo nga nagatrabaho sa maayo ang mga vote counting machines naton sa palaabuton nga eleksyon. Ang mga gamiton na nga vote counting machine sa mga contingency machines kami ara ta nga nakatalana magluwas siya sa mga partikular ganyan gamiton sa mga voting centers. May ara yang agin preparar ang aton nga national government yung mga contingency machine in kaso bala hindi man malikawan kung kisa may mga maguba abi may ara sa nga diferensya di leyon nga maislan mga kabombo kay kung i-repair na dira mismo sa site ti medyo madugay-dugay pa na kung kisa mga kabombo ti ilain niya kung may ara ng daan sa nga available nga contingency machine nga kung sa tion niya nga may ara sang abriya gilayon nga mabuslan te ang mga contingency machine nga VCM amo na siyang iga-test no sa Comelec Road Show. Te pwede gid natin nga tambungan, pwede gid kita makalantaw buwas mga kabombo. Samtang sa dugang pagid naton nga balita no mga kabombo, ang DSWD, ang Department of Social Welfare and Development nagapahanumdom nga sila lang ya ang makakas sa mga 4-piece beneficiaries sa listahan kag hindi pwede ang mga politiko mga kabombo. Kaya ang DSWD nagapadayon sila gihapon sa pagpatuman sa ilang mga subsidy programs ti apisar pa yang subong nga election period may ara iya sang ginapatuman nga mga banning sa pagpagwa sang pondo sa aton nga gobyerno ti especially ko ng mga aton nga mga public officials nagapadalagan sa karon nga election mga kabombo para hindi mahaluan sang politika ti may ginapatigayon nga banning ang aton nga Comelec sa pagpagwa sa mga pondo ti ang DSWD kinhatagan ni sila sang exemption sang Comelec no para sa dira sa spending ban kag ti pwede ni sila makapatigayon sang ilang mga subsidy programs especially kung mayara sa mga nagaluntad bala nga mga kalamidad parehas na lang to sa nanligad sang pagwaswas sa mga bagyo mga kabombo. Di ang DSWD nagapahayag yan no, nga hindi dapat magpati kay mayara ang iban mo nga may pamahog bala nga base nga makakas sila sang sa listahan sang 4-piece beneficiary sa tion niya nga makontra sila sa isa ka kandidato kag ang kandidato nga ina nga wala nila yagin boto wala nila gin panigan dito sila sa piyak kung magdaog ti may posibilidad nga kuhaon sila kuno sa listahan amo na pa at hagno sang DSWD sila lang ya ang may deber ang may kasara nga magpangkakas ang mga lista nga yara sa 4-piece beneficiaries kay hindi na pwede maintrahan sa mga politiko. Samtang ang deliberasyon no kay matunduman naton mayara sang petisyon ang aton nga mga sektor sang mamumugon nat nahanungod sa wage hike. Ang wage hike petition diri sa aton sa Western Visayas nga natalana kun tani ti kahapon na tani ang deliberasyon ti apang ginpaisol mga kabombo ti pagahimuon na lang na no sa pagkatapos na sang aton nga May 9 election mga kabombo. Tegin reset no sang sekretariat ang deliberation sa Mayo 12 tubtob at 13 mga kabombo ang supposedly ang original nga schedule Abril 22 kag Abril 23 mga kabombo tubtob subong nga adlaw. Di amo na no madumduman naton nga mayara sila nga ginadihon ginaduso nga ang aton nga minimum wage diri sa syudad sa Bacolod sa probinsya sa Negros Occidental sa bug-os nga Western Visayas ti mapasaka sa magadangat sa 700 pesos ang minimum wage na sa aton nga mga mamumugon diri sa aton sa Western Visayas bangod dati syempre nagataas ang aton nga prime commodities. Samtang oras sa buong Radyo Bacolod Philippine Standard Time 5 minutos na lang no nabilin magadangat na kita sa takna nga alas 10 sang gabi. Pero no ato naman nga katuan si Bombol Yani Zil Minardo
natuhoy sa aton mga balita naman diri sa lokal sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental. Yara na sa piya kalinya, Bombolyani, please come in. Bombolyani? Bombo Zalde, apat at sa mga persona ang nadakpan sa ginpatigayon nga bypass operation sa nga police station to Bombo Zalde, no? Diri sa Purok Lubi, Barangay 3, Bacolod City, kung sa diin ini ang mga suspetsado ginkilala kantay Wilfredo Gonzales alias Panoy Basa, 41 anyos, ini siya Bombo Zalde, residente sa Purok Lubi, Barangay 3, Bacolod City, kasubong man nga nadakpan si Delby Murillo alias 27 anyos, taga-residente man sang nasambit nga lugar. Ang isa pa nila, kaupo na mo ini si Richard Arnaiz alias Tingting, 30 anyos, taga-residente man sang amuman nga lugar, Bombo Zalde. Kagini ang isa si John Kevin Waniza, 23 anyos, taga-residente naman sang sitio Banilad, Barangay ng Ibi Magalona, Negros Occidental. Ini ang kapat o kung tatlo Bombo Zalde, no? Apat ini kasuspitsado, mayara duwa ka high value individual which is ini si Delby Murillo kag si Wilfredo Gonzales. Apang nakabig naman nga street level individual ining duwa nga si Arnaiz kag si Juanel sa Bombo Zalde. Sunod diri sa kaya police captain Vincent Pindon ang hepe sinisang police station to Bombo Zalde ining si Wilfredo Gonzales, which is amogid ini ang subject nila Bombo Zalde na sa ginapatunayan sa bypass operation. Isa kagi na ini siya presa do 3 years ini na sa kaso man nga test ang Bombo Zalde. Kag ini si Delby Murillo mayaraman kaso sa una nga 8 sa drug bypass manok sa paglapas sa Republic Act 9165. Which is Bombo Zalde namunte na ini siya 8 ka tuig nga ara sa presuhan. Kag ini si Arnaiz Bombo Zalde, no, grupo man ini sang nakatakas sa una sa may police station to nga preso. Kag si Juaneza is amo ini ang isa sa suspetsado nga naga-motor knock sa kinalikdan sa isa ka motorsiklo apang wala na napasakaan sa kaso sa biktima Bombo Zalde. So, Bombo Zalde, ini ang apat na suspetsado na kuhaan ini sila sa illegal nga droga which is mayara ang kabugaton nga 4 gramos mayara standard drug price nga 27,200 apang ini ang isa ka suspect nakuhaan naman sa ka improvised tutor kagat may traces pa sa nga ginasuspetsuhan na shabu Bombo Zalde kag nakuhaan man sa isa ka improvised nga shotgun kag live ammunition si Bombo Zalde. Subong ini ang apat ka suspetsado yara na nakahuno sa police station 2 for proper disposition kag nakatalanga nga pasakaan sinisa nga kaso sa Lunes nga adlaw Bombo Zalde. Bombo Zalde sa dugang nga pahayag pamatian bala naton ang tingog ni Police Captain na Paul Vincent Pindon. Pagpisa itong pagkaramati, no? Subong April 23, 2022, around 6:41 p.m. nakapatigayan kita sa isa ka bypass operation batok sa aton nga suspect or subject nga si Panoy Basa. Sang kapatigayon naton sa bypass operation na dakpan naton ang apat ka suspetsado, no? Muni sila ni Wilfredo Gonzales, Ivan Mes alias Panoy Basa. 31 anyos kag kasado ni siya sa Purok Lubi, Barangay 3, Bacolod City. Isa ni siya ka high value individual naton kaya nadakpan ni siya sa una sa kaso nga theft. Kaya isa ni siya sa mga ginamonitor naton ni tao diri sa lugar kung sa diin isa sa mga suspetsado nga hindi ma-file ang kaso tungod kay ang biktima hindi na mag-file sa kaso against sa iya, no. Sila ni siya ang grupo nga nagapang-hold up diri kag nagapangarnap, no. Si Panoy nga ni amuni manadaan ko naman nato ni sa gina sa isa ka improvised nga armas, no, 12 gauge shotgun nga improvised balitupo ni siya kag nakareparan man naton sa sulod sang balay ang isa ka bala. So di na gani sang nag-declare na nga po ni Kusher Bayer sa bypass, kilala siya nga katapo siya sa police station. So, gilayon man siya nagdalagan kag kuwaon pa ni ang armas na galing kay na lagasig na laot lang
sa ang aton pusher buyer ang tao nga ni kag nasabdyo niya kag safe man safe man kaya ang mga preposition area ginalapit lang sa balay diri. So pagsulod namo nasabdyo naton ang bantang suspitsado pasubang man si Panoy. Kaupo din si Delby Murillo si Lugar alias Nene na isa man ni siya sa mga hold-upper sa lugar naton sa Station 2. Gapang upload song bag, gapang snatch, gapang hold up sang matimpuhan nila nga tawo, no? So dugay naman nato ni sila na monitor kung nanggit nga gabi natigayo naton ang isa ka transaksyon kag kaupod man nila sa balay ang mga tawo monitor naton. So buong man nanda pa naton ang isa ka suspetsado si Richard Arnaiz Dipanaga alias Pingping 30 anyos ni isang Puro Clube Barangay 3 Bacolod City, no? Isa ni siya ka street level individual nga mas portane dito sa balay. Pero si Arnaiz kani alias Pingping ani grupo yun ni ang mga suspitsado nga nagtiro sa isa ka preso nga nakapalagyo di Station 2 mga 2 or 3 years ago na nga natiruan sa mata, no? Palito dakop sa sang Pidea. Naamo ni sila ang grupo nga isa sa mga suspects nga nakatiro dito sa nakatakas nga suspect, no? Nakatakas nga preso. Pasubong man ang Pordia sa pagdakop naton si John Kevin Wanisa Ibarbas alias Smile 23 anyos sang sitio Manila Barangay ng Kaibi Magalona, no, sa Negros Occidental. Si John Kevin Wanisa nga ni amo ni siya ang suspect sang isa ka motor nga ginkawat sa tubang sang Pure Gold sa Barangay 3 kag recover na or na turnover na sa tagiya diri sa Miston area sa Stone Hill. Wala na pasaka ang kaso tungod kina sa uli man ang motor sa iya. Pero kung wala to sa na-identify kag naibaluan kung sino ang suspetsado, hindi ito pagulitan ni ang motor. Pero muna natigayon man ang mga follow-up naton po ang investigador. Ang motor nga nasa uli nang sa tagiya ang motor pero wala na filed ng kaso tungod kay nag-refuse ang biktima sa pag-file, no? Sa pag-inakop, nakuha naton isa ka improvised 12-gauge shotgun, isa ka live ammunition, kag suspected shabu, no? Nga may ginabrabanta 4 gramo, kag may estimated street value nga 27,200. Sa karon, ari sila di sa ato administrasyon sa Police Station 2 para sa proper disposition and filing of cases. Nga tabo or convene sa Monday na. Bumulian ni? Kaya sa Bamuzal de Amatang Kaya, ng Police Captain Apol Vincent Sendon ng Hepe sa Police Station 2. So, ga-inquest na ini ang kaso Bamuzal de sa Lunes ng adlaw. Nag-upod gid silang apat bumbulian ni, no? May mga daan niya mga kaso, mga mainit naman sa mata sang aton nga gobyerno. May ara pa nga mga nadakop na sang una, wala gid sang kadudlaan, no, bumbulian ni? Magod yan ibang Buzalde kay Makoro tani ang iban nga kaupdanan sinin sa may main subject bala galing kay naabdan ang kidal sang kapulisan nga nagahimo sinisang hindi mayo mga aktibidades. So ang sabahin sinisang kapulisan padayon man ni ang ilang pag capture na sa mga intra sa mga illegal activities ng Buzalde. Magluwas siya sa droga. May harap pagid na isa nga may dugang pagid na kaso sa illegal possession of firearms kag kasubong man sang Comelec Ganban naton bombolya ni. Yes, correct ba Buzalde ni ang main subject is may posibilidad magapangutubang ini, no, kay given na ini ang paglapas sa Republic Act 9165 ko nga amo ni nga Comelec Ganban subong. So angot ini na sa Comelec resolution Ganban kay kasubong man ini sa pag illegal nga pagpupot ang Republic Act 10591. So sampaw-sampaw nga kaso ini ang pangatubangon sa main subject gid ba Buzalde. Sige mo wala ni.
Yes, sa Bamazalde. So, idugan tayo nino ang balita, which is iniya Bamazalde, isa kakaayuhan, no, sa pag-celebrar subong nga tuig sa World Earth Day, kung sa sa gato, no, amo ni ang celebration sa World Earth Day. Kung sa diin ang diri sa may capital naman niya Bamazalde, o kung ang provincial capital, which is ini ang alunsay sa nga galing nga po photo exhibit and Earth CPR. So ang ano ini bala ang CPR, amo ini ang conservation, protection and rehabilitation campaign na Bamazalde. So ini ang galing pook award is isa ini sa prestiyoso nga award na Bamazalde, no, sa mga local government units diri sa Pilipinas, which is around 200 to 300 entries ang nag-submit diri every award season na Bamazalde, no. Kaya after sinisang screening process, pulo lamang, no, only 10 programs or around 3% to 5% lang ang ipilion diri nga winners, which is ini ang galing pook award may 5 ka criteria sa niya Bamazalde, no. Amo ini ang positive results and the impact, which is account for 30% sang overall score kasubong man ang promotion sa mga tao, no, sa participation and empowerment, which is 30% man Bamazalde, ang innovation, ang transferability and sustainability, ang efficiency program service delivery, kag ang criteria ini Bamazalde nagabase sa verifiable data, no, during sinisang 3-stage screening process. So ini ang mga inspiring Bamazalde nga mga entries, which is 200 na utod kita kay Bombolyani. Balikan nato, no, ang aton nga linya, ang koneksyon naton kay Bombolyani kinautod maayo man nga programa, no, sa aton nga provincial capital na hanungod ya sa Earth Day sa subong nga tuig ang CPR to, kung ano pa naton sa medical term, daw ano na mo ginabuhi mo tiya nga conservation, protection kag rehabilitation. Yara na liwat, no, si Bombolyani. Bombolyani, come back. Bamazalde. Sige mo ni. Yes, so Bamazalde amo ato, no, nadala iniya ang provincial capital kun ini ang Negros Occidental Bamazalde sa pulo nga ginatagaan sinisang awards, no. Ang isa diri sa 2022 galing po awards ni may hara title nga Network of Alliances for Coastal Conservation na Bamazalde, which is ginbisita gini sa National Bamazalde, no. So ini ang conservation, nag-focus ini Bamazalde ang ilang proyekto, no, sa conservation, protection and rehabilitation sa coastal wetlands kag sang marine resources man na Bamazalde. Kung sa diin ini ang makusog nga Network of Alliances ginapapangalan kung ginalanan nga Negros Occidental Coastal Wetlands Conservation Area Management Alliance o kung NOCWAMA. Kung sa diin na Bamazalde, no, nagaubra ini sa nga matawhay kag gina-ensure ang environmental protection, something ini ang sa komunidad na Bamazalde ginagaan access ilang nga mga natural resources sa Bamazalde. So nagpahanugyan man diri ang demo officer sa Bamazalde ang sa bahin sininokon ang ginatawagan naton Adria sa may Negros Occidental nga Provincial Environment Management Officer mo ini si Attorney Julian Bedreyo nga kinanglan aton amligan sinino ang aton nga mga resources kag ang aton nga nakasubong sini ang earth nato na Bamazalde kon ang kalibutan, no, kay amo ni gani ang sa mga ano na Bamazalde, no, ang nagakalap na wala sa social media nga mayara kita pilan sa 2030 kung hindi pa ta magtanom sa mga puno kung gubon sinisang mga tao, no, which is mo gini ang threat sa maya kalibutan ang tawag gid Bamazalde tungod sa mga pollution. So dapat hingagawon ta kun amligan ta ini ang aton nga kalibutan kag kung paano ta ini mapasanyog. So kagina na may giniwat man diri sa bahin sang Laguna Bamazalde, no, mayara banda kag may mga program sila angot diri sa celebration man sa World Earth Day. Kabay patani, no, Bombolyani, no, nga hindi matapos bala sa amo natin nakabaton na sang pasidungog ang aton nga provincial government. Kabay pa nga mangin inspirasyon pagid sa iban makita nilang efforts ang aton nga provincial government sa pagpasanyog sa nga rehabilitation
conservation sa bahin sa aton nga coastal wetland. Hindi lang sa coastal wetland bombo yani kasubong man bi sa mga reforestation naton sa iban pagid nga bahin diri sa aton nga syudad kag probinsya agud yang nga mapabilin bala bumbulyani ang aton nga ecosystem ang aton nga palibot bumbulyani. Correct, Bombo Zalde. That's why kagina nagtalambong na madamo nga mga advocates, catalyst, nagkakasubong man sini Bombo Zalde sa mga different sectors diri kagina sa pag celebrar sa World Earth Day. So Bombo Zalde, pamatian bala naton ang dugang nga pahayag kag mga detalye sa kay Attorney Julian Betrio, ang Provincial Environment Management Officer. Dali lang gid no kay ano nang danay Bombolyani. Sige ara na. Bombolyani. Yes, so Bombo Zalde, no? Amoy na nang ginapanumdom lang gid sa aton nga mga kauturan, no, kay ti ini ang aton gid nga home uko nang aton sini nga balay Bombo Zalde, amo ini ang kalibutan which is kinanglan gid naton ini ligan kay hindi gid pag-abusuhon na Bombo Zalde. So Bombo Zalde, Ti alang-alang gid ang aton nga no Bombolyani no. Sige, pamatian na lang naton mabuwas no mga kabombo sa aton nga newscast ang tingog man ni attorney sa bahin niya sa aton nga PEMO na hanungod dira sa programa. Pero maayo na Bombolyani no ang programa sa aton nga probinsya bala na hanungod diri sa aton nga sa bahin sa aton nga coastal areas kay makita man naton hindi lang gani ang aton nga provincial government pati ang aton nga mga police stations Bombo liani upod gid sa kaangay nga mga programa kung sa diin niya ti makita man naton ang maayo nga benepisyo sa aton nga diri sa aton nga lokalidad ti kay ang iban Bombo liani ga pinagusto na lang mo ti at least bala makita man sa aton nga mga pumuluyo nga dapat ginaamligan man naton ang aton nga environment Bombolyani. Yes, correct kada Bombo Zalde. That's why sa mga social media platforms amo ini ang hashtag o kanang tagline bala Bombo Zalde, let the earth breathe. Subong kay ti ini makita nato na sa aton nga kalibutan grabe na gid ka high tech no ang technology hindi na gid basta-basta Bombo Zalde which is ang rapid na ini ang cause man no nga halit sa aton sini nga kalibutan o na Mother Earth nga ginatawag Bombo Zalde. Alang-alang gid Bombolyani. Maraming salamat. Yes, sa Bombo Zalde amo yadto ang mga balita nga gikan sa patrol ini si Bombolyani Zil Minardo para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo. Daming salamat no kay Bombolyani Zil Minardo na hanungod diri sa mga programa man sang aton nga PEMO diri sa aton nga Earth Day sa World Earth Day no mga kabombo kung sa diin niya ti nakabaton sang pasidungog ang aton nga provincial government bangod sa mga aktibidad man naton sa rehabilitation akon CPR conservation, protection kag rehabilitation sa bahin niya sang coastal wetlands diri sa aton sa probinsya sang Negros Occidental. Kaya mo na mga kabombo ang aton nga mga balita nga natipon sa subong yang gabi diri sa aton sa syudad sa Bacolod kag sa probinsya sang Negros Occidental mga kabombo. Ti magakitaay naman kita no sa masunod naman nga sa buwas sa aton nga dugang nga mga programa diri sa aton nga Bombo Radyo Bacolod. Sa liwat ini ang inyong atag balita Bombo Zalde for the second para sa Pambansang Radyo ng Pilipinas. Consistent overall number 1 sa Bacolod, Basta Radio. Bombo! We have come to the day's end. Let us rest from the day's work, that we may awake refreshed and renewed. God
in your mercy, we have this time to rest. We pray for your unfailing help and protection each day. Forgive us for our failures, for our selfishness towards one another. Open our hearts to forgiveness and reconciliation. Ease the burdens of the troubled and bring joy to those in sorrow. We pray for the safety of the province and those guarding the well-being of our nation, and for all those with great responsibility. Continue to shower us with your blessings for our families and preserve the unity of our society. Ladies and gentlemen, you've been listening to radio station DYWB, a commercial radio station owned and operated by the People's Broadcasting Service Incorporated, as authorized by the National Telecommunications Commission. DYWB operates daily from 4 o'clock in the morning to 11 o'clock in the evening on 630 kilohertz with a power of 10,000 watts. DYWB is broadcasting from Bacolod City, Republic of the Philippines. DYWB is maintained and operated by the following personnel, duly licensed by the National Telecommunications Commission. First-class radio telephone operators, Joselito Pagayon, Chief Technician with license number 94-1PVI-12314. Ladies and gentlemen, the Philippine National Anthem and the Bombo Radio Philippines Corporate Song. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we aim not just fun. We're here for you with our great big helping hand. The reason why this network is on. We're standing together, so loud and so clear. And on your radio, we air not just fun. We're here for you with our great big helping hand. We have the power to tell the truth without fear, with favor to no one. We stand as one. Turn on your radio and stay where you are. Listen to the Bombo and we'll take you near or far. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We listen to the voiceless with no acts of arrogance, with candor and politeness. We are pledged to everyone. We dedicate ourselves, our fortunes, our lives. No matter what it takes, no matter what is sacrificed, we are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all. Make this world a better place. We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. Bombo Radio is here for you to let you know what's new. And because we care, we listen, we hear all the cries and whispers. We shall be free and fair. We are here to speak the truth and let you know. We are here for anyone who needs a helping hand. We are here to find the way to freedom and peace, and justice for all, to make this world a better place.
We are the CBS, the NBN, the PBS, Bombo Radio Philippines. We